Buko juice nga kontaminado ang gintunaan sang food poisoning sa mga estudyante sa Pili National High School sa Banuas ang Ajuy. Suno sa investigasyon sang Iloilo Provincial Health Office, ini ang ginkumpirmar ni Dr. Maria Socorro Quinyon, spokesperson sang IPHO sa interview sang Radyo Bandera Iloilo. Suno kay Quinyon, nagkaon pa ang mga estudyante sa budol fight kag makaliga ng duha ka adlaw, nakabatsyag sang pagpalanuka, diarrhea kag abdominal pain ang mga estudyante. Nahibaloan nga sang Nobyembre 6, 17 na ka mga estudyante ang na-admit sa ospital kag isa na ang nagtaliwan bangod sa ginaligar nga food poisoning. Nagpahanumduman ang IPHO nga maghalong sa pagkaon kag siguraduhon nga matinlo ang pagpreparar sa mga pagkaon. The students of Pili National High School had a gathering after their United Nations celebration. One day after the said gathering, some of the attendees developed symptoms such as abdominal pain, diarrhea, and vomiting. 2 days after the event, symptoms progressed, which prompted the hospitalization. As of November 6, 2022, 17 are admitted and 1 death is recorded. Based on the initial investigation, the common food source from the admitted patients was Buko juice. So, number of deaths, isa. Number of currently admitted patients, 17. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo. Ini si kabanderang Dane Raffles nagabandera sa matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.